Kapuso sa Bacolod City naman, pila ka mga residente ginareklamo ang pagpabaya sa Esplanade Project sa Barangay Sumag. Pila ka suga kag kamilya ginpangawat pa. Yaring balita nga itong gintutugan. Tuig 2021 sang ginbuksan sa publiko ang ining Esplanade Project sa kilid sang Sumag River. Ginatawag man ini nga revetment with flood wall project nga may balor nga masobra 46 milyones pesos. Tatlo ka tuig ang nagligad, inina ang sitwasyon sa Esplanade. May mga naabab nga porsyon nga ginpang tapalan lang. Wala na sa mga railings. Talalupang doon nga wala naman sang suga ang pila ka lamppost matapos ginpangkawat. Malapit 6 million pesos ang kabugusan nga balor sang 114 ka mga lamppost bangod masobra 50 mil ang bilisang kada isa. Gani ang pila ka mga residente nagareklamo bangod delikado kung gabi ang lugar. Kung sa delikado gid dapat sa gidya kay ginubrahan naman Galing kay dapat wala may bantay. 5 kay kung mga gabi na hindi ka nakarakat kay kulbaan na mo. Wala labot ng lagba na hilamon din wala ng mga suga. Ang Catmon Creek flood wall kag Esplanade Project sa Barangay Mandalagan may pareho man nga sitwasyon. Ang mas lala pa, may porsyon sa Esplanade nga ginlagari. Dirigin butang ang taytay ginhimo nga latayan sa mga residente. Sa masami pa kuno, nagabaha sa lugar bisan may gamay lang nga ulan. Ayo kami sa nag-ubragi diba sa Taytay. Mapatakot kami di bridge kay kabudlay way kami lagyan na sa raw. Nagakadto dito ang tubig. Tapos nagreklamo naman kami sa barangay. Nagkadto naman di sila pero wala man gyapon aksyon. Sunod sa alkalde nga nagaserbe sa atong tiglawas ang Lone District of Bacolod City. Nakapagigangot na siya sa DPWH agon masolusyonan ang mga problema. I had a talk with DPWH last week, no? Nga kung pwede matingwaan nga ma-improve ang mga sitwasyon kag itsura sang sini nga mga projects. Pangabayo namon kag i-instruct ang city engineers to check these areas nga ma-ensure nga well-lighted siya. Gintinguhaan sang GMA Regional TV nga makuha ang pahayag ni Engineer Leia Hamero sang DPWH Bacolod District Engineering Office. Apang wala ini nagatubang sa news team bangod masako sa meetings. Opo, Karil Casillo, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.